The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Firing Line. Lasay 52 Aksyon Radio Philippine Standard Time mayong gabi naman. Bakulod kag Pilipinas, yari kita sa weekend nga presentasyon sa ang inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line, Agosto 6 tuwig 2022. Action Firing Line! Katapusan nga adlaw sa unang semana sa ikawalong nga bulan sa nga tuwig 2022. Welcome sa isa naman kay Edison sa inyo sa nga palatuntunan. Kamay pa nga mag-upod kamo sa masobra 2 oras ka talakayan sa mga balita, isyo kag komentaryo. Preska nga mga balita nga mahimo magluntad samtang nagapangalagad ang ini nga palatuntunan. Action Firing Line. Sa gyapon ang inyo ka-aksyon sa ngalan sa nga matudtod nga serbisyo publiko, serbisyo nga wala sang kulang, serbisyo nga wala sang pinalian. Action Marlon Hinuvaya po lamang ang pangalan. Action Firing Line! Mayarang ihapon kitang LPA nga nasiplatan pero ginasiling nga manog biya naman siya sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga pila ka oras para hatagan kita sa dugang ideya, dugang detalye o konsitwasyon sa ato sa Panyempo. Maging katuwang naton kaga partner permi ang PDMPD. O punta si Action Melvin Fierro. Action Melvin, mayong gabi, please come. Mayong gabi si Action Marlon, kaga ibalaw nato ng pinakaling lakat sa panahon na Agosto 6, 2022, Sabado nga gabi. Sa gyapon ng Action Marlon, naarag sa gyapon ng low pressure area sa mga alas 3 kay na sing hapon. Ang low pressure area nga ginabana sa available data, aral sa kalayo niya mga 320 kilometros west of Dagupan City, Pangasinan, sa coordinates niya 16.5 degrees north, 117.4 degrees east. Pag southwest monsoon o kunabagat, ang paraniman nga nag-apekto sa nakatundaan kag na sentral nga bayan sa Southern Luzon, takip naman ang Visayas. Magadalay ni isang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga mga pagulan o kung papangilat magpapanaguob. Ang sa area naman sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, lakip naman ang Visayas, nga dulot man sa LPA kagahabagat. Ay ibang nga bayan sa pungsod Pilipinas, may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated mga pagulan, na dulot man sa localized thunderstorms. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental Bacolod City, sa gyapon maka-experience kita sa kasarangan tubtob sa baglugalog natong kalangitan, kag may mga lakta-lakta mga pagulan, o kung papangilat sa papanagog nga dulot man sang habagat kagay LPA. Mahina itubtob sa kasarangan ng uyop sang hangin, gikan sa nabagat na katundan, ang nag-influensya sa kabugusan nga bayan sang probinsya. Sa karagatan sa probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang aton nga taon balas 2:51 kay ina sing hapon nga may 0.8 metro sa kadalumon, nga magahunas kita alas 10:05 karon sa gabi nga may 0.4 metros nga kanabahon. Ang adlaw nagatunod alas 6:10 kay ina ka magabutlak alas 5:37 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat ya mayong gabi sa liwat. Action Firing Line! Salamat na Melvin Fierro sa PDMPD, ang Provincial Disaster Management Program Division. Alas 6:56, Action Radio Philippine Standard Time. Bukas na ang ato sa text at hotline. Kag handa naman sa pagbaton sa mga mensahe ang ato sa live stream kung kamo ang naka-log in na sa ato sa
official Facebook live streams ang Action Radio Bacolod. Ipadala lang ang inyo sa nga mensahe, komento, opinion, kag reaction. Action! Firing line! Firing line! Basta kasarangan kag mapuslanon lamang nga mga komento kag reaction, dala na ang pulupaaman panambiyaw, no? Kag solo shout out portion, solo shout out kung may time. Action Radio! Ipadala mga ka-aksyon sa ato sa nga text hotline 0963-757-0874, 0963-757-0874. Action! Firing line! Kahit tinguan naton nga mabasahan kag maakomodar, mamunuhan inataran ang inyo nga mga ginpadala o kung ipadala pa lamang nga mga mensahe. Action! Firing line! Firing line! Tara silintara ari kita sa katapusan nga aadlaw sang una nga semana sa nga bulan sang Agosto 6 tuig 2022 makanay-kanay gyapon nato sa nga at tiyempo dire sa Bacolod City. Pero basta gani Sabado nights mga ka-aksyon, ang Bacolod damo-damo sa mga lugar, damo-damo sa mga balay ilimnan, balay kalanan nga ginadugukan sang mga customer. Action! Firing line! Alas 6:57, ano ba lang mga balita nga dapat nato sa nga pagkatalakayon kag tutukan? Una kita sabahin sang balita international. Ang balita sa iban nga pungsod, pila na kaadlaw nga napyaran niyo nga nag-sentro ini sa Kinagamo, no? Halin sa away sang Russia kag Ukraine, ginsundan sang bantayanay kag tiiday sang China kag Taiwan. Sa mga adlaw ang balita amo niho nga may ara sang Palestinian militants sa Gaza, nagpalupad sila sang rocket sa Israel bilang balos nila sa ginhimo man nga Israeli airstrikes nga nagpatay to sa pulo ka mga tawo. Kalakip na ang senior commander sang Palestinian Islamic Jihad Movement. Action! Firing line! Firing line! Daw wala na subong balor kag importante ang kabuhi sang tawo. O galing lain tuya ang mga panindugan sang tinuga sa iban nga nasyon mo. Sa aton diya, bisan mayara sang Kinagamo, puwayag way nagaresulta sang lala nga tensyon kag gera. Ang iban mga kaaksyon nga mga nasyon sos kadalikado. Basta gani may ilinaway, makakuha riyon sang sophisticated nga mga armas, mga high-tech kag mga moderno nga mga kagamitan panggiyara patyanay ginamo. Action! Firing line! Kaya muna, ang senaryo nga dito sa inanaw kaangay na lamang to sang gera, bangod na siling sang mga Israeli authorities, may mga namatian nga sirens sa southern kag central areas. Kag makitaan ina sa mga broadcast sang Israeli television stations ang pagsinurip, ang pagbinutyog sang mga missiles. Action! Firing line! Firing line! Ang sitwasyon to, kulbaan gid ka. Ina, kung mabaguhan ka, o gali ang mga tao dito sila, daw normal na lang to yung mga kaksyon nga magkabati sila sang linok paday mo, kag magkabati sila sang sinurip kag paglinupad sa mga rockets, mga kaksyon. Ang Islamic Jihad, isa ini ka-militant group nga may parihong ideolohiya sa ginatuwag nga Hamas. Ang Hamas, Islamist movement nga in charge sa Gaza. Nagpalayag sila mga aksyon nga nakapalupad sila sang masobra isa kagatos ka mga rockets kagab ilamang portino. Action! Firing line! Ang puntariya sang ilas ring rockets amo ang Israeli cities. Kalakip dali ang Tel Aviv. Wala pa subong sang report sa ang Israel Ambulance Service nga may patay o kon nas pilasan. Timakin mo sa kagatos magsinurip na mga rockets, mga action missiles. Buinas na lang kung ay sa napilasan o kung napatay mo. Action! Firing line!
balaan talaga sa masunod nga adlaw mga kaakson. Natabo ini nga senaryo. Mga sobra pa lamang isa katuig matapos matabo tong 11 ka adlaw nga giyera sa ang Israel kag Hamas sa tong Mayo tuig 2021 to sa mga 250 ka mga tinuga ang nagkalamatay sa Gaza kag 13 naman sa Israel halagiyera kamuda. Action! Firing line! Firing line! Importante hindi lang mapektuhan iban nga nasyon kag mapektuhan ang iban nga mga iban nga mga gagmay nga mga nasyon pareho sa pungsod sang Pilipinas. Nagligad nga adlaw ang local health officials sa Gaza mga kaakson ng report nga mayara man sang pulo ka mga tawo nagkalamatay kalakip ang 5 ka tuig nga bata diho kag 55 ang mga samaron sa Israeli airstrikes. Action! Firing line! Natabo ni sa pila ka adlaw nagligad sang magluntad man ang tensyon kasunod sa pag-aristar sa Palestinian militant leader. Tiway na untat ang giyera, hindi na maintindihan ang sitwasyon subong sa kalibutan. Patuloy kayong nakikinig sa Action! Firing line! Firing line! Dugang pagin sa nga mga balita international. Kung sa suna ni Presidente Marcos nagligad nga Hulyo 25, ginparindugan niya nga diri sa Pilipinas why sa may matabo nga COVID-19 lockdowns. Dito sa pungsod China ho, yang China amo ang ginasiling, ginabasol, nga amo ang ginhalinan sang COVID-19. May mga tourist hotspots to nga nagpatuman sang lockdown. Action! Firing line! Firing line! Pati public transport gindumalian anay ito nga makabiyahe. Isa diri amo ang Southern Chinese Beach Holiday City sa Sanya. Nag-lockdown subong adlaw ang toyo para mapunggan ang paglala sang kaso sang COVID-19. Kung baga nagbalik to yung problema COVID-19 sila to. Action! Firing line! Nag-declare to sa City of Sanya nga mo ning ginadugukan gid kuntani sang mga turista. Nag-declare to sang COVID-19 outbreak na natabo pa sa peak tourist season ang syudad sa Hainan Island. Nag-report nga mayara sa 263 ka mga kaso sang COVID kapon lang Biyernes. Ang nag-igo maning Omicron sub-variant ho. Tigid daw nasunlog to ang mga tao sa lugar to kay sanggin patuman ang lockdown mga kaaksyon. Nagdungan man sa mga inadlaw nga tuman kung tani kadamo sa mga turista ang nagbisita to. Action! Firing line! Firing line! Nabantugan ning lugar bangod sa duty-free shopping. Lugar ini nga madamo sa mga high-end nga hotels. Nga ginadumala sa international companies kalakip na rin ang IHG kag ang Marriott International. Ang Deputy Mayor nga si He Xigyang nagsiling sa state broadcaster CCTV nga may ara sa 80,000 na ka mga turista, sobra na 80,000 ka mga turista kuntani. Ang ara sila sa nga syudad. Ang mga tawo to ginobligar na nga dapat may ara sang duhagid ka mga negative PCR test ang ipresentar nila taken within 48 hours antes sila pasugtan nga makabiya sa China Resort sa syudad sang Sanya. Action! Firing line! Nagproblema pa to ang mga tao nga nagkadto to mga kaakson kay may ara sila sa dapat sundon nga health protocols. Ang COVID-19 grabe na giniya, budlay giniya dulaon. Kag mas mangin mabudlay pagit ni. Kung magsige-sige, pasaway ang mga tao. Ti sa pungsod China, nagliligad ng mga turuig nagaganhagan ng kuntani. Subong bumalik naman ang kaso. Action! Firing line! Firing line! 6 minutos nakaligad sa atak ng alas 7 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan taraman ang balita pungsod doon, balita nasyonal. Utok, import. Action! Firing line!
import. Ang import mga kaaksyon, masaksihan kag mabatian talang permini sa hampang sa Philippine Basketball Association. Mga import players. Pero ang import niyo, so manis gobyerno tas Pilipinas. Action! Firing line! Firing line! Import sa mga produkto, bla? Oh, daway na sa naduman nga iban nga pamagi kundi import. Amo ning balita nga makapag-growth naman ni sa untos ang negrosanon mo, no? Hindi lang gani negrosanon, mayoriya siguro ng mga tao des Pilipinas, labi na sa mga probinsya, syudad o kung lugar nga produkto sang dako, no? Sa sugar mga kakson. Oh, sa aton di negrosanon ginakilala kita nga sugar capital of the Philippines. Ang anunsyo sang top official sang Department of Agriculture nga ang Pilipinas dapat na kuno nga mag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay agod kuno nga ma-stabilize ang presyo suri sa mga merkado. Action! Firing line! Oh, mag 300,000 metric tons. Pilang isa ka metric ton? Di ko magsala 1,000 kilo? 1 metric ton? Kabay pa nga sakto ko, di ko mayos matematik eh. Action! Firing line! Firing line! Oh, si DA Undersecretary kag spokesperson Christine Evangelista siling niya makakson sa mga adlaw. May shortage sa supply, may kakulang sa supply sang kalamay tugas ang Bagyo Odette nga naglaslas sabtong December 2021. Nagapekto ni kuno sa mga sugarcane crops. So nagjutay ang supply. Gana epektado man ang presyo suni sa retail sa merkado. Kon apektadong presyo ara batyagan gid man tuod sang mga Filipino. Di bla nagsaka gid man ang kinilo sa presyo sang retail sang kalamay. Action! Firing line! Ang 300,000 metric tons amo ni ang ginabanta-banta sang gobyerno nga kanamuon sa kulang. So amo man ni ang ila sini nga gin-suggest nga dapat i-import. Ang hambal ni Evangelista, immediate solusyon lamang ini kay kun mag-ayo kuno ang production ginapasiguro man sang SRA, sang Sugar Regulatory Administration. Ang SRA subong may mga isyu pa na nga dapat sila sulbaron, may isyu pa na sa may leadership issue pa na sila subong. Ang hambal sa nga SRA nga kung magmaayo ang production ginapiho Manila, no? Nga ang kanamuon sang kalamay nga iga-import hindi man madamo but sa lingon sigihon nila yang pag-import. Action! Firing line! Bisan pa nga nag-ayo ng produksyon sang kalamay naton diri sa lokal. Ano gidang ara sa import how? Kadamo sa mga maalamon man naton nga mga mamalidha da nga nagapamatok ba sa import di po way man sa mahimo. Action! Firing line! Tiyan mo na, subong ginahikutar na ang timing sang importation. Ang ginalantaw nila diri nga pag-import mga kakson sa ring 300,000 metric tons sang kalamay. Ang ginalantaw nila di September, October, November. Subong August na ta, sunod bulan na sang September. Hambal sang SRA dapat may maabot na nga importasyon. Subong gina-finalize na ang import plan kag mabalaan ang pinal nga plano sa masunod nga semana. Action! Firing line! Tuod gidayhan nga ginakulang na ang supply sang kalamay naton diri sa Pilipinas. Ang siling pagid ni Evangelista sa plano nga pag-implementar sang SRP ining suggested retail price, ang DA nagakonsulta na sa mga stakeholders. Ang ila sa monitoring muniho ang prevailing price sang kalamay ara sa 90 per kilo.
Pero may ara man nagabaligya sa iban nga mga merkado, 120, tub-tub 150 iya ang kada kilo. Action firing line. Sunod nga si Manay pagwa sang DA, ang SRP sa kalamay. Tikon bosisyon tagid ang palayag sang DA. Ang pinakarason sa ila sa plano nga pag-import para nga mapahagan-hagan ang pagsaka sa presyo sang kalamay. Sang una sa nag-import sang kalamay, nga nagdubo ginamang presyo ha? Action firing line. Bilantawan nyo anay kung tutuod ginman. Nga kulang ang supply sang kalamay ta. Damo na sang mga makatilingal nga itabo basta importasyon ng magamalan. Ang siling sang DA mga kakson ang ginausar subong nga kalamay, amo ning ginatawag nga buffer stock. Ari pang isa ka isyo subong sa SRA ho. Sa nasalin na kaina may problema pa na kung sinong dapat kilalahon nga SRA administrator. Kaya damo subong sa mga taga SRA mismo ang nagapat ni nga hindi na si Hermenegildo Serafica ang administrator kundi bag-una. Action firing line. Pero hulaton tara kay ginahatagan naman na sang kasulbaran. Talaban-laban ang sa sining importasyon magka-aksyon. Laban-laban matabo sining may-ari naman ng sugar order. Nga ipagwa ang SRA management. Taagi kay Serafica, kamati si Serafica pa naman ang ginakilala sang kalabanan mo. Kag sa mga interview, si Serafica pa ya ang pa-interview. Action firing line. Kag basta gani may sugar order, i-endorse na sa board. Then pwede mag-import ang Pilipinas. Ini mga nasyon ni dapat bag-o ni. Amo man ni permi ang ginagawaan supply sa Pilipinas sa kalamay kung importasyon ng paghahambalan. Ang Thailand, ang Vietnam, ang Malaysia, kag ang Indonesia. Action firing line. Firing line. Ang import nga ginatawag mga kakson daw nangin abilidad na lang ni sa atong gobyerno. Sa mga nakaligad nga tuig, bisan way pagani sang bagyo nga naghalit sa aton. Parmi man naton baltian tong import sang kalamay, di ba? Hindi lang kalamay nga import. Iban nga mga produkto nga import man. Ang resulta nga daw na baliwala na ang kahimtangan sa lokal iya nga mga mangunguma pati na ang mga livestock raisers naton diri. Action firing line. Firing line. Nagakabutang sa piligrong ila sa nga palangabuyan, di ba? Bangod sang tuni-tunilada nga mga imported nga manok, karne, isda, o tanon kag ining kalamay. Action firing line. Firing line. Mayo na ihambal ang import mag-aksyon pero grabe ang epekto hindi lang sa sektor sa mga sugar planters, sa mga sugar workers. Ining plano nga pag-import na naman sang kalamay. Kundi, maka-apekto, grabe epekto sa mga pigado. Pati na sa ekonomiya sa ato sa nga nasyon, sa pangkabugusan. Antes kung tani magdesisyon bla, dapat bihoon nyo man. No? Karas gobyerno, DA, SRA. Dapat masiguro nyo man, nga waay sang may mahalitan nga sektor sang aton sa nga nasyon. Inang halambaladon, Blasbong, ang mga uso sa mga millennials bla nga isip-isip man pag by time. Action firing line. Magluwas mga ka-aksyon sa mga waay sang isip. Action Radio. Alien guro na slaya. Alas 7:15 Action Radio Philippine Standard Time. Sa luhan naman ang balita lokal kay kadamo kita sa nalalupang doon nga balita sa bahin sang lokal ho, no? May ara kita sang balita mga kakson kadumdum ka ba ng nagligad. Nga may na-interview kita diri nga utod sang overseas Filipino worker nga nasapuan na lamang nga patay dito sa Dubai, Saudi Arabia bla. Atong taga Cadiz bla. No, kuding utod nga babaye nga sa Cavite na interview naton live naglaligad sa sining nga panatuntunan. Ay inang gagwa nga balita mga kakson sa nasyonal nga duha ka OFW
ang nasapuan patay, lunsay ina mga Negrosanon. Action! Firing line! Firing line! Isa taga syudad sang Cadiz, amo to na interview tang utod niya, kaya ginabantayan ta ng development. Ang isa mga kaaksyon, taga Banwa sang Kanduni. Action! Firing line! Pero hatagan ko ni sang time anay mga kaaksyon kay why gila mamadugay nagkaistoryahanay kami sang miga sang saning OFW nga taga Kanduni nga nasa puwan man to patay. Kano luoyo, kinahanglan na nga ang bulig na sang gobyerno. Action! Firing line! Pero panasnan tayo makakson kaya ginatipon ko pa ang information may angot sa dito. Kita nay, sabayin sang lokal nga balita, Mayor Albi nakigsapol sa mga market vendors sa mga merkado sa Bacolod kaina sang hapon. Inagudambalan kung paano maresolbar ang iso may angot sa merkado. Isa sa nagbulyada nga problema da. Among wala mabayaran nga arkila sa mga nagaplastar sa ina sa Nibaligya, sa tatlo ka mga dalagko ng merkado na ang Libertad, Burgos kag Central Market. Action! Firing line! Konsumahon mga kaaksyon kabugusan nga kantidad ho nga way mabayran ho ang ginatuwag nga arrears. Ara sa 30 milyones ka pesos. Simple lang bot silingon sila mo. Nano, why maplastar sa maayo ang mga pagsulundan antes makapwastos merkado da ang luyag magnegosyo? Labi na sa manera sang ginabayad nga arkila. Nga man, kaya kung may ari lang isang kakaigo kang istrikto nga pagsulundan, at tanigin plastar sang naglabay nga administrasyon, why nandi ko tani maglabot sa 30 milyones pesos ang baliran mo? Action! Firing line! Firing line! Karon nga sumulod ang bag-o nga administrasyon. May mga plano bala nga nahisugtan para maresolbar ining isyu ni. Win-win solusyon dapat diyang malabot. Di ba? Sino ba ang luyag nga kakasan sang palangabuyan? Ang nagaplastar dara sa tatlok merkado kaya mo mala nang pa-eskwela nila sila sa kabataan kaya ginagasto nila sa pagkaon nila sa matag adlaw-adlaw nga tanan ang ganansya nila. Action! Firing line! Firing line! 30 milyones pilayhan ka mga naganegosyo ang way makabayad naman. Di man tanan, ha? Ti ini dugay-dugay na ni ang kalawigon. Kung wala magbag-o ang administrasyon ayhan nato kibane, nabalaan na ni guro o galing, dawa ay lang balagin palags publiko. Ang hindi pagbayad sa renta sa merkado, tuman na disbintaha, kag pierdido daya ang syudad mga kaaksyon nga aman. Una bes ang syudad, amo na ang nagabayad sa ginakasubo nga bill sa kurintena sa mga merkado. Aber pamatian tanong dugay kung ano ang ginkasugtan sa sining dialogo kon meeting nga ginpatigayon, ano ang matabo sa mga wala gid bayad-bayad kag sa mga nagabayad o galing utay-utay lang. Action! Firing line! Firing line! May ara gid ba nga dapat pahalinon o kon may ara sang ginatuwag nga consideration. Si Mayor Albi Benitez sisagid sa mga nagatubang sa mga opisyal sang Vendors Association. Dugay-dugay makaupod ta ang presidente gid no sang Libertad Burgos Central Market Vendors Association nga si Mr. Jojo Boyade. Dugay-dugay lang ha. Action! Firing line! Firing line! Samtang LMP, League of Municipalities of the Philippines sa Negros Occidental, may bag-o na nga mga opisyales. No? Man may eleksyon ginpatigayon kahapon. Ang resulta sa makaaksyon, halin Love Negros, pagkadto gihapon sa Love Negros. Action! Firing line! Firing line! Ang ginatumod ko di ang nagbulos nga presidente sang LMP. No? Di sa gihapon nagapabilin nga kaalyado sang local political group nga Love Negros. Political group ang Love Negros ha. Ang United Negros Alliance, local political party. No? Amo man grupo, pero tila ang tawag sila. Political group lang ya ang Love Negros kay nga why na sila pa-accredit sa Commission on Election. Ang UNEGA accredited sa Commission on Election, so local political party tawag sila. Action! Firing line! Firing line!
Pero luway naman ang ginahambalan, importante may grupo ang tagsa-tagsa ka mga matag-as ka opisyal naton diri sa probinsya mga kaaksyon. Ang tanalupang doon sa eleksyon, kay isip-isip ko may 7 ka mga posisyon mo. 7 ka posisyon, isa lang gid ang may ara kasumpong, no? Ina nga posisyon way sa iban, kundi ang posisyon sa pagka-vice presidente. Action firing line. Kung ang Philippine Councilors League gindesisyonan na nga islan sang kaalyado sang local political party nga UNEGA halin sa Love Negros. Ang Vice Governors League of the Philippines ang bag-o nga presidente, miyembro man kaalyado man sang Love Negros. Subong ang LMP Love Negros sa gihapon. Action firing line. Kag nga sa 7 ka mga posisyon nga ginpapalian sa eleksyon sa LMP kahapon, nga ang may isang may kontra. Sa bagay, damo sa nagasiling mas maayong eleksyon kung may kontra mo. Kay kung way sang kontra, ang tawag na ya hindi eleksyon, kundi selection. Action firing line. Akaupod na dugay sa saniga palatuntunan. Ang ginatumod na rin bag-o nga vice-presidente nga may nakasumpong pero amo ni sa ang nagdaog. No? Nga vice president mga kaaksyon. Ang LMP ginabugusan ni sa mga alkalde sang banwa or sang munisipalidad. Isa lamang ni sa pulo ka mga league members sang ULAP. Ang ULAP amo ng Union of Local Authorities of the Philippines. May dako man nga papel kay tagsa ka mga probinsya may kaugalingon nga chapter sang LMP. Kag sa kada pagsulod sang bag-o nga administrasyon naga bag-o man ang ila sini nga opisyal. Action firing line. Samtang kremen kag krimen. Ang krimen nga pagpatay halos kada adlaw babatian sa Negros Occidental. Kagabi isa ka ginabanta 20 anyos nga lalaki nakit-an nga patay sa Mambulak Silay. Kag ang makakuha diri atensyon sa publiko sa sading krimen kay ang pilas buno igo sa ilok. Kag ang pinakamasakit mga kaaksyon bagod may las pating liogya. Action firing line. Panimag-o na naman nga krimen nga ang manera sa pagpatay laban-laban may tuman nga kaakig ang naghimo sudi. Ang investigasyon sa kapulisan tutukan ta kag pati ang pagkilala o kon ang background sa ning biktima ni nga apatili o ginlas-las gid man kag kun ano ang motibo sang krimen kon bala may natubod na ang kapulisan. Action firing line. Firing line. Samtang baligya sa bo sa bukid, bubalos baligya sa bo sa baybay. Botsilingon, may bukid na, may baybay pa, nga buy-bust operation. Action firing line. Ang kapulisan naton, way gyapon nagauntat sang operasyon para sa tinutuyo nga mapaganhagan or kung ba di kabudlay gid ang balon nga madula ang paglapta sa illegal nga droga. Mas maayon na lang nga nagapatigayon sa operasyon ang ato sa kapulisan kay kung maghalakapawala sila basi kung kada purok mga kaaksyon mayara sang muludlo ang kalibutaw blabagod nga bastante gila sa sabo. Action firing line. Firing line. Sa gyapon wa isang kadudlaan sa pagbaligya sa illegal nga droga ang pila ka mga kaaksyon ta kay na lamang sa hapon halos dungan nga ginpatigayon ang illegal drug buy-bust operation sa Purok Sigay Barangay 2 kag Purok Kabugwason Mansilingan tanan sa Bacolod. Action firing line. Ang nadakpan una street level individual kag ang isa bag-o lang nabuntugan nga drug personality. Action firing line. Ang kapulisan sa Police Station 2 sa Barangay 2, Station 7 naman sa Barangay Mansilingan, 5 ka gramo sa Barangay 2, 12 ka gramo naman sa Mansilingan. Action firing line. Firing line. Bisan pa nga di tanto kang ang kanabuon sa mga na-recover nga suspected sa bo. Pero kung way ni madakpan ang mga subject ni, base kung damo naman sa mga utok bla, ang ayagon, kag atrakahon,
sang malain nga espiritu kag epekto sang sabo. Kini nga baligyanay hindi gid mauntat kon nagasige gyapon operar ang mga tao nga ginakuwaan nila sang supply. Sa laktod nga istorya, dapat kuntani ang supplier tapnaon. Kay kung way sa naga-supply, way man sa nagabakal, way man sang nagabaligya. Kinalahon ta kung may tiyempo ta ining duha ka man nagkaradakpan kag kung anong ila sa nga rason nga ginsudlan nila ang illegal nga aktibidad. Una sa balita, una sa aksyon. 26 minutos na kaligad sa tak na nga sa 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby ka mo kay ibubo kong first batch sa atos sa mga commercial. Sa atos sa mga pagpanumulik, tutukan ta na mga balita, unahon ta sa bayan sa LMP, sundan ta ang balita sa merkado. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Okay, salamat. Dari kita rin sa atos sa pag-acknowledge sa Gabanitor sa live stream. Dari sa atos sa live stream sa Facebook Live sa atos sa account. Si Inde Humalumina, mayong gabi na si mo, si Melanie Patigayon Castillo, thank you. Si amigo Tabinji Bantong, salamat kid, amigo Benz. Good evening amigo, monitor lang ko may gahulas nga butilya. Muna ng kampiyon ga monitor po may mayara sang tupad nga gahulas nga butilya. Ano pang hinihintay mo? Inumin mo na. Kumusta na kay tuto amigo Benji Bantong? Okay. Dari kita sa ato sa live stream, Ray Flores Baryoga, mayong gabi. Diling Alohamiento, mayong gabi. Okay, Gerald Hermino, monitor always via radio di sa Villasol, Bayawan. Okay, Villasol, Bayawan City upod Tatay Unyot kag Nanay Mimik. More power ARB. Salamat kid. Christine Benyas Villalobos, Ana Sinuro. Salamat Homalumina. Jocelyn, good evening. Wala ulan bilog nga adlaw da gabi naman. Okay. Ana Barangay Lagranha sa Pilar Compound baghalong malain nga panahon. Imbong Dio Campo, ara sa may Maaw, Marilo Travilla Catinoy, salamat kay Drit si Toribio, good evening. Sumarlon ga monitor gali si SG Toribio kag SG Saludero kag sa kaungka sa Barangay Takuling, salamat kid. Araman si Leia Younger Esquivel, good Evac Sumar monitor. Pak Manuel Mationg Pilingon, good evening Action Marlon, ga monitor na kami ni Nanay Concheta ari sa Balay. Salamat kid, thank you. Joel Avancenia, mayong gabi, watching from Naik, Cavite. Idilaos, good evening. Ari lang kami gihapon ni Nanay Isabel, Melvin Peñafiel, Inday Blaza, Roberto Hirapusco Caraballo, at tamiyaw ko lang Kaftoda officers and Hotoda member. Karin Miraflor, mayong gabi, salamat gid. Mary Joy Victorino Flores Bacawili, good evening Aksyon Marlon, patamiyaw sa ilang mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Carolan. Salamat kid. Okay. Jonelo Coniendo, Aksumalon, monitor lang live from Alicante, Ibi Magaluna. Barky Tribe, salamat. Mayong gabi, Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, sa Midalbagan, always pamati. Barky Tribe, salamat, Barky. Okay, salamat kid. Toto Tatan, Araman, Ramil Lina, mayong gabi da sa Barangay Kamaliskis. Okay. Camel Fajardo Ramos, good evening, Action Marlon, salamat kid. Yoli Galigar, mayong gabi Action Marlon, keep safe and God bless. Okay, salamat kid. Mabalik tayo gado guys, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch, kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan,
Ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibal... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga
pagkatapos ng drama, Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. This is my life. This is my life. Nagad man kag nasabat ang mga palamangkutanon kung sino ang mga bulos, no? Nga mga opisyal sang LMP, ang League of Municipalities of the Philippines, Negros Occidental Chapter, amo ng grupo sa residentara sa mga alkalde sang Bandua, no? Diri sa Negros Occidental, no? LMP, no? Diri sa Negros Occidental, may mga bag-ong opisyal nga ginaliher sa eleksyon nga ginpatigayon kahapon sa isa ka bantog nga hotel, no? Diri sa Bacolod. Ang bag-ong nga presidente, Polopandan Mayor Miguel Antonio Piña. Nagbulos ini siya sa presidente nga si Valladolid Mayor Bibot Miramales. So, ginlantaw ko may 7 ka mga posisyon ang dapat pong kuwan. Ang presidente, kag ang 5 ka mga posisyon, way sang kasumpong lakip na ang Board of Directors nga ginatawag. Sa mga gabi, hibalaunta ang dugang nga detalye sari. No? Paagi sa bag-o na pilian nga Vice Presidente, no? Vice Presidente sang LMP, no? Si La Castillana Mayor Romala Nicor Mangilimutan. Ang ibang sining na pilian nga opisyal, ang sekretary amo si Kawayan Mayor John Ray Tabohara, ang treasurer Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso, auditor Hinubaan Mayor Duff Anthony Reliquias, ang public relation officer amo si Isabela Mayor Irene Montilla, kag may ara sang 3 ka mga board of directors, kando ni Mayor Ray Ruiz, moro siya Mayor Vector Gerardo Rojas, kag si Tuboso Mayor Maduna Hauhuko. Action firing line. Ang bag-o nga mga opisyal gilayon nga nagsumpa sila mag-action kahapon mismo. Right after nga ginapili sila, no? Nagpasumpa sila si Calatrava Mayor Marilyn Ira, Sanday Manapla Mayor Manuel Escalante, Ilog Mayor Paul Alvarez, kag si Calatrava Mayor Ira amaning nagserbi bilang mga sa election committee, no? Sang ginpatigayon ang piniliay sang bag-o nga set sang LMP Provincial Chapter Officers. Dito na ginpatigayon ho
no, sa Sugarland Hotel sa Bacolod City. Ang mga nagsaksi sini, Atty. Mary Ann De Vera, representing LMP National Office, si Mariesel Zamora sa Department of Interior and Local Government, kag araman, no? Nag-apas kag nagtambong man si Governor Bong Lacson. Action Firing Line. Tiyang LMP sa nasilingtan ako may ara ya kay may ara sang tingala nga ano Action Marlon ang ginatawag nga ACE, Association of Chief Executives, no? Local initiative na iya, no, sang mga opisyal naton diri sa Negros. Diri na sa lokal ginto ko din ang grupo ng Association of Chief Executives, grupo man sa mga alkalde, no? Ti ang nag-survey bilang presidente na ya, ti among bag-o nga alkalde man sang Victoria sa City nga si Javi Benitez. Pero ining LMP sa nasilintana, member leagues inisa sang Union of Local Authorities of the Philippines. Ang ginatawag ULAP. Ang ULAP amo ning umbrella organization, no? Sang tanan nga mga leagues sang local government units kag locally elected government officials. Action Firing Line. Firing Line. Ara na ang League of Provinces of the Philippines, muning ginabugusan sa mga gobernador. May League of Cities of the Philippines, ginabugusan man sa mga alkalde sang mga syudad. Liga ng mga barangay. Ramada, member league man sa sang ULAP. Ang League of Vice Governors of the Philippines. Huwag ko ibabuno, ang League of Vice Governors of the Philippines, naglaligad to mga kaaksyon sa nasyonal ganyang level mo. Tinapilian dara bilang Vice President ang aton sa nga Vice Governor nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Damo sa mga taga diri sa aton sa Negros kag Bacolod ang ginhatagan sang mga matagas nga opisyal sa nasyonal nga grupo mga kaaksyon. Ara pagidara ang Provincial Board Members League of the Philippines, ang Philippine Councilors League, ang Leyte Local Legislators League, ang National Movement of Young Legislators. Sa manang pulo ka mga Members League sang Union of Local Authorities of the Philippines. Action Firing Line. Ginatiguan nga malabot si Mayor Romaila Nicor mangilimutan ang mag-una pilian nga Vice Presidente sang LMP para at least hibaloon ta bisan lipot lang kag jutay lang information ang hibaloon ta kay may mga plano man nimo ang LMP, sigurado ko may mga plano ini, no? Kagang termino is 2022, kag siyempre tatlo ka tuig man no? Ang isa ka term kay kung ang next election ta is 2025, no? Unless kung ligwaton 2025 ti ang ilasa nga termino matupad ni siya sa 2022 2025. Action Firing Line. Firing Line. Alas 7:75 Action Radio Philippine Standard Time. Pero nag-ring action na Oliver, no? Ang yes ring linya dalagi ka mangita-kita to sa iban sa line makakso. Pero nag-okay na si Mayor Maymay, no? Nag-approve na sa sato sa communication. I-check ta lang dugay-dugay kay importante maning may baluan, no? Standby sa ato sa mga ka-action ha sa kadamo sa mga nagahulat sa balita bla angon sa resulta
sa ning dialogo nga ginpatagayon ni Mayor Albi Benitez sa mga opisyal sa Market Vendors Association mga ka-aksyon. Hindi man lang problema sa way babayaran nga renta ang ginambalan, kundi may iban pagis nga mga concern nga talakay ban, no? Kaina lamang sa hapon. Action Firing Line. Las 7:56 Action Radio Philippine Standard Time. Aso la verli to ni Bio, Ario. May isa di ka landline wa. May isa ka landline, may isa di ka linya si Mayor try to na be. Base amo nang yes ding masabat. Action Firing Line. Firing Line. Ang balita naman dira sa Silay City, tingawaan ta mga balabot kay kagabi lamang di. Kagabi lamang ininatabo mga kakson, ginlas-lasan na liogs ni kag may igo sang buno sa iya sari nga ano bla dalom diri sang ilok. Action Firing Line. Sige, 57 minutos na kaligad sa atak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. No? Sa mga high blood, sa mga diabetic, kung ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Sa PCL, nabalaan ako sino bagong opisyal. Although PCL, tiway pa naman sa eleksyon, pero ganing adlan na ang masunod sa nga presidente. No? Si La Carlota City Councilor, Julius Martin Asistio. Ugaling kay mayara pa sa paunahon na ang PCL National Assembly election sa paunahon na antes ang eleksyon diri sa lokal. So presidente may lang ang posisyon at so lang ginabantayan matapos ang PCL ang bantayan ta naman among ABC kag SK na ina ko ba na yon ang eleksyon sa barangay sa December 5 kabanti kon ako ang pahambalon daw laban-laban gano hindi gin mariyon kay daw majority gid sa mga kongresista luya ginuso ang postponement sa barangay. Action Firing Line. Impunto alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Online sa Firing Line. Karina sa ato sa nga linya si La Castillana Mayor Romaila Nicor. Mangilibutan. Mayor, mayong gabi. Hello, Carlos. Mayong gabi, sa Tagpalamati. Yes, salamat gid sa tiyempo. Kabalo ko ngati sako-sako ka pa subong. Anyway, isa ikaw sa mga napilian bilang bagong opisyal sa posisyon niya nga vice presidente.
Ti ako mayor damo ko sa natambungan nga eleksyon sang LMP. Pero hibalaon ko una mayor kung ang proseso sa pagpili sang bag-o nga opisyal sa LMP sa eleksyon kahapon. Amo man isang una gyapon nga proseso ang ginsunod ninyo, Mayor? Oh, may representative kami halin sa LMP National, tapos witness ang DILG. Then tapos makuha ang quorum. So far, okay man ang election. Okay. Dari sa Negros Occidental, balantaman nga aragihapon ang lokal nga grupo politikal amo ng UNEG kag Love Negros. Sa kada eleksyon, pareho sini sa LMP, digid malikawan ang kakatabo nga paengkontrohan ay sa mga kaalyado sang UNEG kontra sa kaalyado sang LN. Ikaw kilala naman, no? Di malipod sa mga kaaksyon ta nga miyembro ka sang UNEG. Sa inyo eleksyon kahapon, may natabo man bala nga pag-istoryahanay ang inyo grupo sa grupo sang LN antes gindesisyonan kung sino dapat nga pilion sa posisyon. Though wala man di yung tapos. So, galing kasi na naman gid sa amon yung mga mayors nga ang Love Negros kanang UNECA, it was already unified. And you want peace naman sa Bilog ng Negros, and it will start from us. So prior sa amon election, we have our meeting with the Association of Chief Executives nga gintambungan man sang city kang municipal mayors, and after that nagkanda kami sa election. So far sa subong siguro nga term medyo makita naman gid nga ang Love Negros kag ang UNECA nagaisa na gid kay actually pagkatapos kan sa eleksyon nag-join man sa amon si Gov kay si Vice Gov at the same time si Attorney Diaz kag daw ka namin ang kay do nag-collaborate man ang tanan kasatya. So we want nga ang LMP Negros will be representing the voice of the municipalities here in the province. So no need naman nga magbanggianay with Love or UNEG because whoever will be ang magdaog i-represent man ang bilog nga probinsya through League of Municipalities. So depende sa pagbutuhay. So para man ang representatives ng DILG kag LMP kag tapos ang preside ng ato nga former president pag may nag-nominate so pagkabalunga pagka-istorya pagkakuan nga si wala naman lang kumbaga yun na mostly agreed kung tanan kaging boto so nang daw okay naman lang tapos si Mig siya we kabalo naman ta nga not all of us nga mayors may connection ang amon ng suggestion is that if kung sino man gid ang mapilian na presidente or mga opisyalis i-represent man ang league sa babaw nga ara ba lang may kumbaga makita man namon bala nga ang amon tingog di ginadala man dito. Okay. Nakita ko diri Mayor, gin-mention ko na ang posisyon is mga 7 na ni from president down to board of directors. Gin-mention mo nga unopposed ang majority nga posisyon, magluwas sa imo posisyon ginpapilian vice president. Ano natabo? Actually, ang vice president hindi man gid siya a mandatory position. Ako last term ko na ni twice ako nga nag-secretary general sang partido sang LMP. Pero it was agreed by the LMP Negros nga dapat may vice gid. So maybe daw wala man gid siya medyo na planuhan nga basta ako ko nga okay man lang ako maglagan vice kaysa totoo ng gid. Prior to that sang June pa lang nagmuno kuya kay Vice Gov nga kung hindi niya si Mayor Marbales willing na maran ko tani galing ba niya si Bebot, but then it so happened na prior sa amon election nagpungko si Mayor Mix and then comes from the 4th district kag daw na willing man siya to lead our organization. So
Pinalipay man ang tanan. Amo na bala kaya hindi siya mandatory ang vice president mo. So nag-nominate man si Mayor Maravalles, nag-nominate si Mayor Alonso. So dua kami ni Mayor Jerry. But anyway, wala man kung kay whoever will be ang nagdaog sa amon, amo man gyapon na. Gani man. Si Morsa Mayor Jerry Tinami Rojas. lang niya galing siguro. Kinayamuhat ko lang niya. Ingat, tinami lang ako niya. Kahit ito ka challenge. Kaya kayo ito, ako ganyan may kontra. Ano yan? Hindi siya mandatory. Actually, Marlon, isa sa siguro sa mga punto is, hindi man siya mandatory. Pero amo na ganing hindi mo siya mandatory. Po, may kontrado ka amo na. Pero okay man lang. Kahit normal ganyan mag-eleksyon niya nga mayara ka ng kontra kay namin kunotin namin lang ito ka challenge kani man 19 mayors kamo complete kig kamutanan present gid 14 may 14. quorum kami Okay, 14 lang. So that is why na-proceed ang election. And then nagiging naman sa tanan nga once may quorum kay di siyempre sa ako sa aman and we want to work on dayon. Di namin after sang election nag-proceed kami sa Italia and then get together nang willing mo si Mayor Migs magbulig and nang the mayors also suggested nga di dapat kung i-represent kami kay not all the mayors have the connection, especially those new fight na mabag-og na elected ng mayor. So may botuhay ka na tabo sa inyo ni Rojas? May botuhay? If you may, kung pwede ta mabalaan ko bilang boto mo kagka boto ni Rojas? Tatlo na buhin sa 14, right? 14 kami, hindi na ko sure, pero tatlong sa iya and the rest is ako. But sa totoo ng Senior Jerry, wala siya yung boto, siya ako glingon kay hindi naman gid siya interested niya mag-ano as officer. Sige. Matapos kami mga yang mga young mayors ang laban niya nagpunong po. Gani man, no? So, right after sang inyo sa nga pag... Boyang mayors, kikanta karon sa mga... Tanan man kami yang. Yes, so na sabong ang mga young. Iban kasi sila na old but young at heart. Yun siya. The old but young at heart. Pagkatapos ng eleksyon, insigid na nag-take oath ka po? Yes, nag-take oath kami. Ang aton nga... ng election officers kaya nag-select na kami prior sa election select kami election officers so ang chairman si Mayor Ira siya ang nag-vote sa amon in the presence of the ILG and LMP representative national LMP representative. So automatic term nyo nag-start in Sigida? Yes. So 2022-2025 ang inyo sa determino? Yes. Okay. Mayor, mensahe mo sa mga taga Negros na lang angot sa natapos kay LMP election. Tinga ko mensahe lang to siyempre they elected as mayors and representative man sa amon mga town as officer of the League of Municipalities. So we will do our best that we can bring the voice of municipalities of the province into the higher office and we believe na like us nga almost siguro kabalo naman nga we supported especially Mix we supported a lot the presidency of President Bongbong. We're looking forward that we will work hard na makakonect dito sa babaw para lang makadalaman sang kaayuhan kag proyekto diri sa probinsya. Sige. La Castellana Mayor, Romaila Nicor Mangilibutan Mayor. Salamat gid sa liwat. Good luck sa mga masunod pa katrabaho. Mayong gabi. Salamat kid. Action Firing Line. Ang bago na pilian na iliher nga Vice President sa League of Municipalities of the Philippines. Diri sa Negros Occidental, La Castellana Mayor, Romaila Nicor Mangilibutan. Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sa nga bloater na plus capsule may nakugid nga mabulig para mapunggan ang anuman nga say sa balatian nga nagadapo sa ato sa nga lawas. This is my life. This is
Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran. Okay. Live stream. Balikan tayo. Ang nagpadala sang ilas na mga messages. Sige. Ramil Lina. Camille Fajardo Ramos. Mayong gabi. Mary Joy Victorino Flores Baka Willie. Ari kami sa Talisay City. Yoli Galigar, Action Marlon, salamat gid. Thank you. Elizabeth Gamala, God bless. Okay. Ana Sinoro, Rosalina Arellano Espadero. Good evening. Marilo Beltran Camento, Maria Leia Marabailes Banag Glorioso. Good evening. Monitor lang diri sa May Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Kativir, good evening. Action Marlon, happy birthday kay Mitoy Arquillo sa Binabuhan, Bago City. Ana Sinuro, salamat. Okay. Lorna de Lehencia, Cecil Bekbek, Listening Orchids and Yellow Bell, Barangay Binabuhan. Jocelyn Song Comedia, tamyaw ko lang si Bobby de la Serna, sa Vada Sky, kag Comarico Flor, Gaudan. Salamat kid. Market Drive, mayong gabi. Pagkaisa ko Joseph Raymond Gustilo. Salamat, thank you. Balik tayo dugay. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhing, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Ang merkado dari sa Bacolod City, merkado publiko sa Bacolod, ang Libertad South Public Market, ang Burgos North Public Market, kag Central Market. Tinugay-dugay man nga mga tinuig o kon basi sobra na gani dinikada eh. Ang panawagan kung tani kung pwede pa lang, patahomon, iplastar sa maayo ang baligyanay sa Gwa, pati labi na sa sulod. No? Kung Central Market lang paghahambalan, sus dugay-dugay na rin. No? Ginatukod din yung magkakso 1938 by a certain Don de la Rama. Sang ara pang administrasyon, ang iban nga merkado ni Libertad kag Burgos daw hindi ko daya madumduman ko na ano kadugayos na basta merkado no? Aba ng tatlo nga merkado dari sa Bacolod City. Daw sang administration pa ni Mayor Bing Macacson tigin pangitaan na sa pundo para igasto para nga i-renovate pagpatahom bla. Tinabtan sa eleksyon na piyerde si Bing ni Albi, pero ang plano hindi man pwedeng untaton, no? Dapat panayunon kay mati para na sa kayuhan sa Bacolod doon. Action Firing Line. Ang renovation ginpadayon. So okay gid ang plano. O sino ba lang hindi gusto nga maplastar sa mayong mga merkado tadihaw? O. Na may isa lang ugaling ka problema nga subong ginatunguan nga matagaan sang kasulbaran. Kag inangasahi sang problema ni sigurado ko while nagakatabo sa mga merkado diri sa Bacolod kundi sa pilaban ka mga merkado sang banwa, syudad o kon probinsya mga kakson di balikawan yakatabo man ini.
Anyway, si iban kundi ang mga dapat bayaran nga renta sa mga naganegosyo sa merkado. Siyempre, como syudad, ang nagadubala sa merkado. Ang bayad mga kakson dapat sa syudad, pagi sa city, treasurer nga talatapan. Action! Firing line! Firing line! Normal nga kakatabo nga may hindi magkabayad, kay kung kaisan di balikawan Nga ginagkulang gidman sang kwarta o kung ginaganan siya ang mga nagabaligya sa merkado. Man, hindi tanan. Hindi tanan nga tion. Ganansya lang angkon mo na. Ay iban kon nga gaganan sa ginman. Pero may ara sa iban nga ginagastuhan. Hindi bla? Labi na sa sulod sa ina sa di panimalay. Plus may galastuhan pa sa eskulahan. Kung may bata nga nag-eskwela. Pila ini sa nakitaan ko nga rason kung nga ang may naganegosyo sa mga dalagko nga merkado tades Bacolod nga hindi makabayad sa ila sa dirinta. Ugaling, ang isa lang ka nagparako sa problema di. Kay tuba nagalik kalawig sa mga binulan o kung basi tinuig nga waay makabayad ang pila ka mga naganegosyo sa merkado da. Kaang datos ang sunod nagapakita nga ara na naganabot sa sobra 30 milyones ka pesos ang dapat sukton kag dapat pagasukton sang sunod. Action! Firing line! Kaina sang hapon si Mayor Albi mga kakson opod ang chairperson sang Committee on Markets and Slaughterhouse. Sang una ang nag-auyat sa ring Committee on Markets mga kakson si former Councilor Bart Urula mo. Tina pierde man si Urula nagligag election. So ginatag ini sa kay Konsihal Celia Flor. Basi araman kina ang city administrator gani. Nagsapol sa mga kakson dialogo upod sa mga opisyal sang Market Vendors Association. Sining tatlo ka mga merkado niyo. Para nga timambala ng problema, hindi pwedeng dugayon pa. Kay samta nagadugay, siyempre nagadako man ang utang ka nagadako man ang ilabalaran Action! Firing line! Mapangitaan sang solusyon kung mahimo pa lang. Ang ginalagas na ni Macakson, ginatawag nga win-win solusyon. Sa isa ka problema, dapat win-win solusyon. Bisan may ara sang hindi may sugtan nga bagay, pero dapat hisugtan sa mayoriya para malapot ang win-win solusyon nga natawag. Action! Firing line! Ano bala ang nahisugtan? Ano bala ang ginpasalig? Kung may pasaligin man, no? Ang administrasyon ni Mayor Albi Benitez, makaupod naton live sa Action Farming Line ang nagaserbing presidente sang Siring Market Vendors Association. Online sa Firing Line! Kapon naton si Mr. Jojo Moyane. Sir Jojo, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Okay, mayong gabi. Action Marlon. Good evening, good evening. Yeah, salamat gid sa time Sir Jojo Moyane. Antes ko kantuan Sir Jojo ang resulta sa inyo dialogo kaina. Unahon ko lang mga pila ka nakatuig nagaserbidyo bilang presidente sang ano ning ganuyatan mo tatlo gini ka merkado. That's correct. Action Marlon is so nag-start kami 1 year and a half na ang LBC, Libertad Burgos Central Market Vendors Association. Okay. Sige, go ahead, sir. Sa mga sobra malapit na 2 katuig, no? Ang inyo sa ding association. Yes, yes, sir. Yes, sir. Before sa ding LBC, before sa Libertad Burgos Central Market Vendors Association, may prior nga association, may una ng association gitukod kinaan? Actually, ang Libertad is may-ari di Limba kag Amba, no? Ang Limba meaning is Libertad Vendors Association na bilong ni saya sa sulod sang market. And then outside in the market like sa mga Amelia, amo na sang Amba. But before ang amon nga Limba inactive na kaya because of administrasyon ni Bing Nuardia ang ilang president nga si Bones, ang amon president nga si Bones
wala na inactive na kay ara na sa KLC Pamilyaran. Daw wala na sa sang programa nga mga ginapatindog, kag wala na sa sang gakol sang meeting sa mga officers and also most especially sa mga members. So that's why ako nag-organize ko sang isa ka asosasyon nga gusto ko yang end of the day may legacy man ko ibilin sa diri sa market. Kaya you know what? Ako nagpadugay gid di almost 3 decades na, tatlo na kadekada kay diri ko yung nagdako sa Libertad Market. Okay. Diri ko nakapag-graduate sa bata ko ato na subong sa Amerika. Kag ako diri ko naghanap buhay gid no kag ang akong mga family daw diri naghanap buhay sa diri sa Libertad Market. That's why nga ini ang Libertad Market daw second home ko na inin, pangadua ko nga balay. That's why nga ini palangga ko ang market. Ako nag-organize ang asosasyon kay gusto ko nga matinlo, organize, kag ang harmonious relationship ang sang tanan nga mga akon nga mga vendors, nga mga palangga na naton nga vendors, nga matagaan sang mga project, programa sang aton syudad. Number 1 nga akon nga kay ang amon nga asosasyon nga LBCVE is under sa umbrella sang NAPSI. So meaning ang NAPSI is National Anti-Property Commission. Ara kami sa umbrella. And then may mga duli man kami registered and the SEC registration also. So may kami nga ma-release ng amon nga federation nga association. So amon nga ibalay namon nga tanan ang mga asosasyon. Maybe some of the association din naga-combine na, naga-merge na sila sa amon. So ang amon tinutuyo, amon na like example, ang sa duli namon, amon na ang capitalization, number 2 livelihood program, kag education program. It's because nakita ko bilang sitwasyon na Action Marlon nga so far daw wala gid programa ang aton market, no? So ako willing kinahanglan nga sige-sigiyon kay kanugon sang sa syudad naton damo sa programa nga wala lang galing ginagamit kag wala ginapus ang aton asosasyon. So like example, ining livelihood, kadamo sang livelihood. Okay, number 1, ang akon nga programa, ari na di ang akon nga naging himo nga livelihood program. Example, sa sectioning. Ang fish section, example, may ari na ko programa sa fish section. Ano imuon ko sa fish section? Example, smoke fish, mga tanan nga mga relleno, something like that, na mga damo pa nga mga hilimuon nga tudluan ta ang mga asawa sang livelihood. Ikadua, ano na sa meat section? Sa meat section, pag may arat ang mga what you call this, mga ham, mga chorizo, embutido, tocino, mga something like that. And then sa vegetables, ano naman nato ni Moon? Damo man ta sa vegetables, mga pickles. So amo na bala nga ang aton, nakita ko bala Action Marlon, nga ini ang aton nga mga vendors, nga mga tigado, like me, no? Nga until now, amo na gani hambal ko kay Mayor Aldi, until now, ang mga vendors nga pigado ay giyagasenso. Ang nagasenso ya subong, ang ara sa ibabaw. Sa di na sa ibabaw. At sige, what ara di ang sila yung nagasenso, kami yung mga pigado nga mga vendors, hasta subong ay giyagasenso. So that's why nga ako, nga ang plano namon nga mga programa, together with the board, ginsuggest ko, nga ini ang mga bana, example, nagabaligya isda, itagaan ta sila ang asawa, idala ta sa programa, example nga mga livelihood program para makabulig sa ilang bana, panghanap buhay. Ikatatlo, ang ilang kabataan nga sa senior high, may ara man ta scholarship sa programa sa aton palangga nga congressman, kongkarat, kag kongreg. So amo na dapat nga magtimbanganay ang mga vendors nga para hindi na magtigado bala because gabuligay sila. So nga akong objective amo na sa Marlon Action Marlon. Na buligan ta. Kay ang plano yan ni Mayor kadako iya ang plano ya diya ang pinakatahom
nga merkado sa bilog nga Pilipinas. Amo nang ginambal ya sa meeting kami Action Marlon. Okay, sige. Ari sir, kaduan ko kay daw nasentruhan gid ni sang balita. Ining problema angot sa wala babayaran nga renta, no, sang nagapwesto sa tatlo ka mga dalagko nga merkado. Ano ang nahisugtan kung mayara gid man kay na sir? Yes, Action Radio, Action Marlon, actually ara nag-agree tanan nga mga aton mga palangga nga vendors nga impose gid ang aton layi na kag ang aton nga city ordinance. Like example, nga mga sa mga awardee, so number 1 ang aton ni fokusan nanay subong ang sa sulod, no? Ang mga ging focus ni Mayor Albi nga masolbar ang mga sa sulod. Number 1, ang problem da nga delinquency, no, nga wala nagabalayad. Now, amo na nga dapat nga tanan nga may mga account kinlanlan i-anogid i-chikon ang wala nagabalayad kag some of the vendors this aton nga tatlo ka market mga violation. Anong mga violation? Example, ikaw nga awardee ka, ginaparkilahan mo ang imong stall kag tapos way ka pagabayad sa imong renta tax, no, sa aton nga gobyerno. Isa na sa ka-violation, no, nga way ka gabayad tapos ginakwartaan mo lang ya ang properties ang gobyerno. Ikaduwa, tapos iyang mga pwesto nga ginabaligya nila ang pwesto nila. That is violation also sa aton market code. So amo na nga ginpatpat gid ni palangga nga Mayor Albi nga tanan nga kinahanglan magbayad kag may ara kita nga may ara nga what you call this may ara sa nga kinahanglan na may award, may I forgot lang sa ano, no. So may ara sa nga ginhambal nga tanan nga may papilis kamo nga nga kamo awardee kag may mga permit. Number 1, anong mga qualified, no? Kami kinahanglan bakulod nun first, no? Bakulod nun first. Nga ang ma-qualified da. Ikaduwa, bakulod first, no? Kag and then sila mabaligya da nga hindi sila violator. Ang number 1 da nga wala na nga good standing sila yung awardee. Yes. So may ada sila yung certification nga ihatag ang aton syudad. So amo na ang plano ni Mayor nga dapat ini nga mga awardee nga mga aton nga mga vendors nga amat-amaton nga what you call this inventory gid nga magbayad sang dapat kay amo na ang iban some of I think daw mga 40 or 40%, 45% ang wala nagabalayad. I think no mga 40% no nga wala nagabalayad. So kinahanglan gid nga ako gani nga ginahambal ko sa ila just help. Buliga tayo ni ang palangga nga Mayor. Kay iniyas is the time to change. Buligan ta ni. Kung ano man ang plano sa atong Mayor, suportaran ta. Unity, no? Isuportaran ta. Kinahanglan ta mag-unite ta nga kita mga vendors magkaisa ta kay para man sa aton someday nga patahumon ni sang aton Mayor ang aton nga market. Kaya according sa iya nga pinakatahom nga market sa bilog nga Pilipinas, so proud na kita nga Bacolod noon, hindi ta siling nga highly urbanized city o Bacolod. The previous administration siguro mo highly urbanized city, lubog gali iya sa sulod sang makita niya sa sulod Priska, sa sulod niya gali lubog. So it's bad. It's a bad image, no, para sa aton. Isa isa bad example kay 10 years behind ta sa sa Iloilo. Ang Iloilo katawom na. Itaya, Bacolod, behind sa ila. So this time nga kinahanglan ipakita ta na ari na ang aton nga matudtod nga leader
matud nga amay sa bakulod suportaran kani kag buligan ta. Okay. Sir Aries, sir, damo sang natigala kung nga ang nagdangat gid sa amo sa kadako ang non-payment of rental sa mga more or less mga masobra 30 million pesos. Ang nakita ko there is 20 million is from the Libertad South Public Market, 11M from Burgas North Public Market, the rest sa Central Market. Anong mga rasones gid Sir man nga naglabot sa mo sa kadako nga kantidad man? Alas 8:40 balikan ta si Sir Jojo Arkana. Hello, sir. Yes, sir. Go ahead. Oo. Nga naglabot sir sa 30 million sobrahaw ang arrearsaw. Nga anong mga rason sir? Balaan mo. Hindi, I'm sorry, I'm correct on that, no? I'm correct, no? Hindi 40 million as 40%, I think, no? 40%, hindi 40 million, no? I'm just correct that, no? 40%, I think, nga wala nagabalayad ang iban. No? Iban nga mga awardee di sa sulod. So, ginapukusan na subong sang aton nga syudad sa pamuno sang aton palangga nga Mayor Albi nga maamat-amat nga makabayad kita. Because nakita taman sang una nga pabaya kag ang former administration pabaya kag tanan ng daw hindi kami ang feel nga magbayad sang insakto kay because nga kadamo sang anomaly sa aton market. So daw hindi daw siguro may mga rason man ang iba nga hindi magbayad because nga mismanagement, no? Number one ang mismanagement kag ang pamalakad sang former administration nga wala sang sectioning, trabaho, gabinuslot lang tanan, wala everything, wala gid tubig, problema, kabaho, lusbot ang atop, everything, ang CR ta, guba, kabaho, everything, worse, speaking of market, pinaka-worse ang market natin before sa administrasyon, former administrasyon. Yes. That's why nga, iban siguro, nadismaya, magbayad kay because ang pabaya man ang aton nga former administrasyon. Okay. May pagsagligoro nga mga question nila na ang ila mo na. Yes, oo. Atong mention ko sir is 30 million to sa no. Ni based isa sa data again present ni City Administrator 30 is 30 million ang non-payment of rentals. Amo to mention ko kaina no. Anyway, hulaton ta na sir kay ma-resolve gina sa labing madaling panahon na. Sa luwan ko lang ang problema sa sidewalk vendors na mention man kaina. Actually gin tapat amon ni Mayor Anay ang sa inside. No, mga awardee. Amo na anay ang solusyon, masolusyonan na anay sa sulod, but the next meeting naman sa outside, no? Okay. Mga vendors sa gwa. No, ako na naman ang next meeting naman, I think by the August 10. Okay. Amo na ma-meeting naman ara si Councilor ng Committee sa Market, Councilor Celia Flor, and the Office of the Mayor. Action Marlon, just correct, no? Hindi 40 million na, i-correct ko lang. 40%, no? 40% sum of wala gabalayad. Hindi 40 million na. Correct ko lang. Okay. Yes, gani. So ang what I mean kay na sir is ang ginmuno ko is 30 million. 30 million ang ginpresent nga datos sa non-payment of rentals. 30. Correct isa? I'm sorry. I think that's 40%, no, sa wala nagabalayad, okay. No? Sige. Correct ko lang Action Radio kay dati may shoot na sige. 40 million, no? I-avoid ta lang. Pwede man na ma-correct Action Marlon? Yes. Okay, no problem. Sige. I will clarify of that, no? Kay ara to sa media. Sige. May iban pa kamo sa nga concern kay na sir, gayon palabot kay Mayor Arbe. May other concerns pa kamo? So far mga concerned ang mga sidewalk vendors, but maybe next meeting kami matagaan naman solusyon ang mga other mga sidewalk vendors. No, kadang the same time nga may ara pagid nga ginsuggest si Mayor nga mahimo kami letter of intent, no? Letter of intent example sa mga asosasyon
ang asosyon, example sa amon LBC, mahimo ko letter of intent, idalo namon sa sectoral conveners, no? Sa sectoral, dito kami mahatag sang letter of intent sa bawat association. Meaning, nga kami nga mga stall owner, no? May letter of intent. Amo na gina-comply sang aton nga mayor. Sige. Sir Jojo Moyane, sir, kabay pa nga maka-interview ko ulit sa imo sa August 10, no? Nga meeting ninyo para at least may baluan ta ko doon ng resulta. Sir, kay ako bakulod doon man, damo sang bakulod doon. Ang nagahulat sang sining ginahandom kay bila nga mangin matahom, no? Kag kabigon bilang pinagamatahom nga merkado sa bugos sa Pilipinas ining tatlo ka mga market status bakulod. Sir Jojo? That's correct, Action Marlon. No? That's correct. Kaya ipagmamalakita nga pinakatahom nga market nga sa bilog nga Pilipinas as per sangging hambal na sa aton palangga nga mayor. Sige. Sir Jojo Moyane, sir, salamat gid sa information kag mayong gabi sa liwat sa ibo. Thank you so much, man, and welcome. And see you sa liwat naton nga interview. Salamat, Gid. Good evening. Action Firing Line. Ang presidente sa Libertad Burgos Central Market Vendors Association, no? At least sa Mayo kay gatingob iya, no? Ang mga vendor sa tatlo kadalagko nga mga merkado magka-action. So kung masiyan ta kag daydayon ta ang statement ni Mr. Jojo Moyane, positive, no? Ara kita nagapadulong sa isa ka positibo nga senaryo, positibo nga sitwasyon, no? Ako kapati ko nga ining problema may kantanan sa sining hindi pagbayad sa renta. May mga rason matugan mention si Mr. Moyane, hindi na di mapadayon pa kag maresolbar ini sa labing madali nga panahon. Action Firing Line. 47 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Balita Espesyal! Okay, sa ato sa ring okay, talaga na sa ato sa ring live stream nagpadala sang dunga sa ring mensahe Marilo Beltran na Kamento Maria, okay, dito sa dalawa mo nabasa ko ni Kina. Jocelyn Song Comedia, mayong gabi. Tamyaw ko lang si Bobby de la Serna sa Avada Sky. Okay, Cecil Bekbek, Market Tribe, salamat gid. Joe Art Mandagit Tones, salamat gid. Virgil Penda, always from Masilin Homes, more power and keep safe, always, Action Mar. Thank you. Boyko Saddam Hussein, good evening, Sir Marlon. Monitor lang kami sa Silita, Barangay Elihis. Patamyaw naman, Boyko family. Thanks and God bless. Salamat gid, thank you. Balita Espesyal! Action Boys, atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Unang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boys ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. Colds. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na mo naging mo yung ininit. Naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init. Oo, taman si init. Hindi man nga araw-araw. Mado iliteral. Yung ipabagbo mo ka puti ka doon bad paper. Hindi man na.
Galight. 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 Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy, Skin lightening sa galit. Halakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagid gali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system mo, nyaps bugtaw. Ara na mga masakit, ara na mga balita, ara na mga balita, ara na mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may araw tutuligad balita special nga dapat bason una ang ulo. Kahit kung tiil ang una mo bason, dumasaka siya sa ulo. Ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya. Kaya unahon mong ulo. Kasi kung magulpihan ba lang kung may heat, gulpi lang makapon sa... Nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako nga nabasa ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka. Kaya kung alin ko na sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi ka mag-cold. Basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni action boy, naga-reduce man sa sangkakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, hambal nila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Hinit saya. Ti sala lang galing term hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna na siguro. Hadabo pala ligban mo pagida. Ang next action boy, ang hot water maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nung ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko with the action boy. May kay inyo kay may hot and cold kamuya. Ako nung ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, ginang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung gagatulog akong gabi. Butay, check lang. Hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga. Kaya hindi mo yabo. I-check lang da kay... Sige, Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da, hot or cold, paliguon ko mo lang na yun. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog,
Ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Punto alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time, August 6, 2022 nga edisyon sa Aksyon Farming Line. Magatakop naman tempo radio kag sa mga nag-upod sa aton. Salamat, thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Ako naman aksyon na Marlon Hervoya. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio #1 Live